Nagpabutsag sang pagkadismaya kag kabalaga mga miyembro sa Association of Taxi Operators in Panay o ATOP sa pagsugod sa operasyon sa mga blue taxi sa syudad sang Iloilo. Ini matapos ginisuhan sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sang prangkisa ang nasabit nga mga taxi nga sarang makabiyahe sa syudad. Sa intervisyong bomboradyo kay Mr. Perfecto Yap, advisor sa Western Visayas Alliance of Transport Cooperative Incorporation Incorporated, iyagin pahay nga ginapaabot nga magalabot sa 100 ka units ang blue taxi ang magasugod sa operasyon sa masunod nga bulan. Ginpaputsag niyab nga tuman sila nga naapektuhan bangod sa sa iya madamo sa mga local taxi driver ang ginangkulang sila ginabayad nga arkila bangod madamo naman sa makabig nga kompetensya sa dalanon. Gidugang niyab nga nagpasa sila sa oposisyon batok sa pag-approve sang prangkisa apang wala maninigin paton. Di bangod makita Manila nga nagaantos ang pila ka mga local drivers bangod nga sila man mismo ang nagainagaway sang pasahero ilabinan sa subong nga pareho ng ilang ruta sa bago nga mga taxi.